Manhole sa Dalan General Luna sa syudad sang Iloilo, ginhimo nga basurahan. Problema paghahatagan sang aksyon sang cenro. Si Zen Kilantang nakatutok. Nakuhang igtalupangod sa isa ka concerned citizen matapos nga makita ng manhole nga nahamtang sa Dalan General Luna, Iloilo City proper, bangod ginhimo ini nga basurahan. Sanggin katuan sa news team na obserbahan nga madamo sa mga plastik kag botelya nga nagasupon sa manhole. Sunod sa traffic enforcer nga na-assign malapit sa lugar, masami nga makitaan sini nga ginabilin sa mga tawo ang ila sagbot. Gani ginbutangan sini sang kahoy kay tuman ka delikado bangod posible mahulog sa manhole ang mga nagalabay. Nobra nang gali basurahan da, way man na nila natakluban da, muna da gani nag-complain na da sa konti. Ginano ko man sa DPWH bla kay basila na. Ti way man may nagasapak. Sunod sa City Environment and Natural Resources, paghahatagan nila sang atensyon ini, bangod posible tunaan ini sang pagbaha ilabi na nga tig-ululan. Isa ina kadako nga issue, no? As chairman sang mitigation committee sang aton nga resilience council diri, isa ina kadako ang concern ko. Pero more than that, as department head diri sang city enro, may programa kita sina sang una, no, sa mga nagapatrolya sa mga streets for littering. Aminado naman ng cenro nga may kakulang pa sila sa mga tinawo. Gani hindi makalibot ang enforcement team apang sa tion nga madugangan sang personnel ang cenro. Magabalik naman ang pagpatrolya nila sa paglimpyo sang drainage sa syudad. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.